Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka Chinese national ang na-intercept sa otoridad sa puerto sa banwasang Ibim Magalona. Ang mga Chinese wala sa may mapakita nga dokumento kag matabok kuntani sa Iloilo. Yaring report. Halin sa Negros, matabok kuntani sa Ahoy, Iloilo isa ka Chinese national sa puerto sang Roro vessel sa mga barangay Mantaangan sa banwasang Ibim Magalona sa Negros Occidental kahapon sang hapon. Sunod sa kay Commodore Christopher Auro, ang commander sa Coast Guard District Southern Visayas, napaslawan ang mga dumuluo nga makapakita sa pasaporte o kung anuman nga dokumento nga makapakita sa iya sining identity. Gani ginpalabot sa igtalupangod sa Coast Guard kag Bureau of Immigration ang amo nga insidente. Then, ngayon kita bulig sa PNP kag sa BI kay foreign gani siya. So based dun sa report na ginhatag sa BI nga sa derogatory record, so immediately ginhold naton tong foreign national kag ginpastay anay sa aton custody over the night. And then kanina sa aga mga 8:15 nag-meet kami sa Bureau of Immigration officer from Iloilo. And then we started yung initial na interrogation. Base sa panaysayon sang Chinese national, 2018 pa siya nag-abot sa Pilipinas. Nagalibot siya sa pungsod. Halin siya kuno sa Dumaguete City kag ginakat niya lang pa Bacolod City. Matabok siya pa Iloilo kay tabuon niya ang iyang nobya sa Boracay. Kag ang iya lang gid nga bitbit, ahaw-ahaw nga sipilyo. Sang ginusisa, hindi consistent ang iya nga panaysayon. Gani kaina gin-turn over siya sa Coast Guard sa Department of Immigration. Paulit-ulit nga pamampod sa aton Bureau of Immigration officer nga sa nga documents why gid siya may na-produce. So undocumented siya and ang based dun sa report sa immigration officer naton ay overstaying siya. Okay, so after sa interview kay ginasang aga, may proper turnover ng natabo from the Philippine Coast Guard, proper turnover namon sa immigration ang lead agency sa mga foreign nationals. And then gin-escort naton siya pakadto sa airport. Sa nagligad na nga semana, sa may napulo ka mga Chinese national nga ginpangdakop sa ulubraan sa peke nga mga sigarilyo sa Bago City. Gani, wala malikawan nga madudahan kung bala siya ini. Sunod sa Coast Guard, ang Bureau of Immigration na ang mag-ausisa sa amo nga Chinese national kung sino siya kag kung anong iya ginahimo diri sa Pilipinas. Kaina, gindala na siya pa Manila sa National Office ng Bureau of Immigration.